Sa number 9, sa Victoria City, sa Manila magagikan ang City Administrator, samtang practicing naman nga abogado ang City Legal Officer sang Benitez Administration. Sunod sa ka-incoming Mayor Javi Benitez, si Attorney Lindolph De Castro nga nag-graduate sa UP Diliman ang yan mangin City Administrator. Nagapati si Benitez nga ang trabaho sa City Administrator magatutok sa pagpanghimanwa kag magapaiway sa pamulitika. City Legal Officer naman si Attorney Medi Arbolado Jr. nga sarang sa gihapon makapractice pero nagpakamaayo nga magtutok na lamang sa Victoria City. May reorganization sunod sa kay Benitez nga ipatuman kasubong sa Bids and Awards Committee. May bago nga mga council nga igatuga kasubong sang rainforest kag coastal management. May transportation master plan man nga igadihon. As of the moment, we are writing executive orders, and I'd want to update you on the first day because it's about 10 or 11 as of the moment. So we've been working hard. I haven't been on interviews or any shows, but we've been working hard. And makita nyo man sa first day pa lang, daman na tasupuran ng mga plano.